O hiray-hinay lang Mga pusa Freedom from Debt Coalition, Ginapanugyanan ang Bacolod City Local Government Unit kag Yuhum Foundation nga Hagan-haganon man ang gasto para sa Masskara Festival. Yaring balita nga atong gitutukan. Sangdam lang gina-authorize sa Bacolod City Council si Mayor Albi Benitez nga magpirma sa Memorandum of Agreement sa tungasang syudad kag Bacolod Yuhum Foundation Incorporated bilang overall organizers ng Masskara Festival 2023. Sa idalom sa pagdumala sa bagong presidente nga si Catherine Matile, opisyal na gilunsar ang logo kag ang theme song sa festival. Kadungan sa preparasyon sa nagahilapit kakahiwatan. Nagapanawagan karon ang grupo nga Freedom from Debt Coalition nga limitahan ang gastos. Pero hindi man na siya practical kung ang solusyon pirmi nga lingaw-lingawon talang ang gutom, lingaw-lingawon talang ang employment, kag lingaw-lingawon sa mga kamahal sa balaklon. So there must be a concrete solution man sina. Talalupang doon nga nang ining granding selebrasyon sa nagligad nga tuig. Nagdangat sa 80 milyones pesos ang nangin pondo para sa kahiwatan. Pero may deficit pa ang foundation nga 6 million pesos base sa ilang presentasyon sa Bacolod City Council. Ang kausa, tuman kuno kadamos ang line-up sa activities gani ginkabos ang kwarta. Ginkumpirma naman sa alkalde nga naghatag inisang kwarta agon matigayon lang ang kafiestahan. Aside from ang deficit na 6 million, may initial pa kung magiging atag 8 figures. At least they're more prudent siguro sa financial commitments nila considering what has happened previous year. Sa tunga sa nagapadayon nga pagmahal sang balaklon. Para sa pila ka mga Bacolod noon, buhi pa bala ang matudtod nga kahulugan sang maskara? Basta importante nga mabuhi lang ang pamilya. Bugat gid mag-yuhom subong no? Ito ka bugat man. Kasi lagay home kami yagay be. Bugat kay ti agyan na sa pandemic subong pagit sang gastuhan na isang di naman mabalan. Importante ta mabuhi ta ka mga lipay. Nagpasalig na ang Yuhum Foundation nga sabton ang pila ka mga kontrobersiya. Ilabi na kung paano mas mangin praktikal sa paggasto sa Masskara Festival. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.